Ini ang Digicast Negros 10, ang top 10 ng mga balita sa Negros Island region. Ang amon ni gadulong sa inyo, kagyari natin ng mga top stories of the day. Today is October 22, 2025, Miyerkules nga adlaw. Bangkay sa babae nga nakahigot ang mga kamot na sapuan sa reclamation area sa Bacolod City. Sinkhole collapse ang natabo sa Sipalay City suno sa MGB. Isa patay, 4 pirason sa mabunggo ang sa APV sa tricycle. Historical marker sa Plaza San Bacolod, missing. Kag sa good vibes, imbes nga dilatas, ready to cook ka dehydrated vegetables, pwede panagtag sa pumuluyok sa tion sang kalamidad. Kinatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, historical marker sa Plaza San Bacolod City, natukiban nga missing. Natukiban nga missing ang marker kung dedication plate sa Team Dalutri matapos may nagpost sa social media nga nadula ini. Ang marker, nagapahanungdum sang inauguration day sa Bacolod City sa October 19, 1938. Ang Tindalutri ang makitaan sa Bacolod City Public Plaza, isa ka buhi nga testamento sa pagsaulog sa Bacolod bilang chartered city sa idalom sa Philippine Commonwealth Government. Sa madumduman nga ang mga puno gintano mismo ni Anay President Manuel L. Quezon upod kay Mayor Alfredo Montalibano Sr. sa inauguration day sa syudad sadto. Sa karon, padayon sa gihapon ang pagpangusisa kun diin nagkadto ang mga marker. Sa number 9, may pagdubo sa karon sa live weight sa presyo ng baboy. Inisunod sa kay Rick Lauro na presidente sa Alliance of Hog Raisers Association of Negros Occidental. Depende sa area kag depende man sa ginakasugtan ang presyohan na isang live weight sang baboy. Yara sa 150 to 160 pesos kada kilo. Sa nagligad nga bulan, suno sa kay Lauron, wala nagadubo sa 160 pesos ang baklanay sa live weight. Ang pagbarato suno sa iya, mahimo man dalas ang sitwasyon sang ekonomiya humalin sang bulan sang Agosto. Sa 150 to 160 pesos kada kilo, igo lang makabawi-bawi sila sa ilang gingasto suno sa kay Lauron. May pagdubo man sa baklanay sang baboy sa merkado. Sa Mamaylan City suno sa iya, yara sa 300 to 330 pesos ang kilo sang baboy sa merkado. Sa pipila ka merkado sa iban nga mga banwak ang syudad, miyara sa nagabaliga sang 280 pesos to 300 pesos ang kilo. Pag-abot sang holidays, nagasalig sila nga magabalik saka ang presyo. May nagakaigo man nga supply sa karon ang probinsya. So, patas-patas lang kita daaguro, no? Tungkol sa kamahal sa ato nga inputs. So, di mo na tanawan natin as aspiration natin bala on the coming month. Since November kita pa December, maybe kasi mabalik naman sa taas-taas ng atong presyo sa laydan, subong. Sa number 8, mga negosyante sa Bacolod Vendors Plaza pagatagaan sa mga pushcarts. 31 ka pushcarts ang ipanagtag sa Bacolod City Cooperative and Livelihood Development Office o kung CCLDO. Ang proyekto ang ginpunduan na din sa 3% Cooperative and Livelihood Development Funds ng syudad. Ang proyekto nagalakip sa paghatag ng standard nga pushcarts sa mga organisado nga mga manugbaligya sa Bacolod Vendors Plaza. Agud na pasanyog ang ilang nga palangabuhian kag mapatuman man ang kalimpyo sa lugar. Ang kabugusan nga pondo sa proyekto naglabot sa 465,000 pesos kag tuyo sini nga mapaayo ang operasyon sa mga vendor kag mapabaskog ang oportunidad para sa mga micro-entrepreneur sa syudad sang Bacolod. Allows ang vendors within sa plaza. So nga mo na lang ni is a matter of regulation kag uniforme blang ilang mga cards, no. So may financial assistance man nga ihatag ang syudad at the same time ang pagpahimo man sa mga cards. Sa number 7, isa ka motorcycle rider ang pilasod matapos masangit ang iyang ulo sa
kable sang kuryente. Nakaangkon sa mga pilas ang rider matapos masangit ang iyang ulo sa nagalaylay nga kable sang kuryente sa Purok Mainuswagon, Barangay Atipuluan sa Bago City sang kahapon nga adlaw. Antes na sangit kag natumba ang rider, may naglabay una nga truck nga may karga nga tubo kundiin ginsangit sini ang pila ka mga kable sang kuryente rason nga naglaylay ang mga ini. Nagtabog sa kapin 100 metros ang motorsiklo sang rider apang maswerte na lamang kag wala matamaan na nagadala sini. Nagbuba ang motorsiklo sang rider. Nagtuga naman sang traffic sa lugar ang amo nga insidente. Sa number 6, bangkay sang isa ka construction worker nasapuan sa Suba sa Bago City. 3 ka adlaw matapos nagtabok sa Suba kag naanod ang construction worker nasapuan sang manugpamunit sang isdang iya nga bangkay nga nagakaagnas na sa Purok Argentina, Barangay Maaw sa Bago City Martes ang hapon. Napatungan sang duha ka dalagko nga mga bato sa tunga sang Suba ang lawas ni alias Boy, 51 anyos, kag residente sang Purok Kaaguhoan sa Barangay Maaw. Sa panaysayon sang utod sang biktima, Sabado sang sila ang naginom-inom kag pagagabi, naglisensya ang biktima nga magkadto sa balay sang ilang nga iloy. Ginpunggan sang utod si alias Boy bangod hubog na ini. Magluwas ini, kinahanglan niya nga magtabok sa madalom nga bangin sa Suba, kag sadto nga tion mabaskog pa ang dalo-do sang tubig bangod sang ulan, apang nag-insister si Boy nga maglakat. Sa investigasyon sang PNP, posible nga siya ang ginanod sang dalo-do sang tubig kag nalumos. Sa number 5, may kapin sa 1,371 tanan ang nagpadulong sa mga COMELEC offices sa Bilugdangan Negros Occidental para magparehistro sa liwat nga pagbukas sang voters registration. Sunod sa kay Provincial Election Supervisor Ian Lee Ananoria, ini sila nag-apply for voter registration, lakip na ang iban pagid nga sahi sa transaksyon sa COMELEC. Ang COMELEC Bacolod sa kinaandan ang may pinakamadamo nga nag-apply for voter registration kag iban pagid nga mga transaksyon, 365. Mayara man sang Register Anywhere program sa COMELEC Bacolod. Gisiling ni Ananoria nga manubo pa ang turnout sa karon. Una sunod sa iya, ikatlo pa lamang nga adlaw sang resumption sang voters registration. Ikaduha, malawig pa ang registration nga magatakop sa May 18, 2026. Kag ikatatlo, base man wala pa sa gihapon nga kung wala pa sa higayon nga makaparehistro ang iban. Sa karon ginapaabot sang COMELEC ang desisyon sang Korte Suprema sa ginfile nga opposition sang abogado nga si Romulo Macalintal sa ginpaisol nga barangay kag sangguniang kabataan elections. Ang desisyon sang Korte Suprema ang magapatod kun pala sa Nobyembre 2 gidman sa 2026 kun sa 2026 ang BSKE kun sa sini nga December ang pinili ay suno kay Ananoria anuman ang mga desisyon sa bahin sang COMELEC padayon lamang ang ilang pagpanghanda. They should look out. The Supreme Court might come out with a decision sa Macalintal case. Depende sa tiro sa Supreme Court. Pero until now, effective yung law nga sa November 2 pa ang election. Okay. Sir, bali-bali low turnout kaya ang tao duga salig nga lawig pa. Do you see it do. Pero those nga interested mag-register so far, ka-register man. But it's just that tibasi wala pa man opportunity. Sa number 4, 20,000 cubic meters ang balas kag lunang ang target nga makuha gikan sa Mandalagan River. Ginpahayag ni Bacolod City Mayor Greg Gasataya nga ini nga target nga makuha sa Mandalagan River bilang kabahin sa ginapatigayon nga River Rehabilitation Project. Sunod sa alkalde, base sa survey sang Agosto 2025, tumana kanabaw sang Suba kag mahinay ang pag-ilig sang tubig. Kag ginalantaw nga isa ini sa mga kabangdanan sang pagbaha. Dugang pa ni Gasataya, ang Mandalagan River nagaserbi bilang main catchment area sang 8 ka mga creek halin sa mga barangay sang Mandalagan, Estefania, Bata, Villamonte, Monte Vista kag Barangay 1 nga nagailig padulong sa Suba.
Ang operation ginapatigayon gamit ang amphibious dredger halin sa DPWH samtang ginahulat pa ang dugang nga kagamitan nga ginbakal kag ginpangabay sang LGU agud mapadasig ang trabaho. Padayon man ang clearing kag desilting sa Banago River sa karon. Dugang panikasataya nga science-based ang proyekto kag ginatuyo sini nga masolusyonan ang problema sang pagbaha sa syudad. River. And the last time nag-conduct there was 2016 pa. So since that time up to now, why nagit nga puno-puno it's high time nagit yung magpatigayo kita sini no kag based sa amon observation kay na basically kuan gid basura gid ang damo-damo nga wala nga nag-ulo na pangabay. Sa number 3, isa ka sinkhole collapse ang natabo sa nabukid nga bangin sa Sipalay City kung saan nag-usmod ang duta. Inisuno sa MGB. Sunod sa Mines and Geosciences Bureau Negros Island Region, Director nga si Benigno Cesar Espejo, inibase sa ilang inisyal nga pagpangusisa. Magapatigayon pa ang MGB sa Ground Penetrating Radar o kung GPR survey para mapatod ang subsurface condition. Sunod kay Espejo, sa sining nga pamaagi, may baluan kung ano ang sa idalom kag matumod man kung ano ang bahin sang dalan nga kritikal para man makapatuman sa nagakaigo nga tikang o kung remedial measures. Patag niya, ang bahin sang bukid nga nakitaan sa mga crack kag pagkausmod sang duta, mga limestone. Kag bilang kabahin sang characteristics sang limestone, posible nga mayara sang void sa idalom bangod man nga soluble ini. Isa ini ka natural process suno sa iya. Ang paglinog sini lamang sa Sipalay, isa sa mga posible nagtuga suno sa kay Espejo. Ang parayon nga pag-ulan dugang ni Espejo ang mahimo man nga kabangdanan man. Ang paglabay sa mga light vehicles sa highway nga tambis ang apektado nga bahin sa bukid, pwede lang. Pero kung may mabugat ka sa lakyan suno kay Espejo, mahimo nga makatuga ini sang pag-collapse pagid sang apektado nga mountain slope. Nabutangan na sang Sipalay City sa mga warning signs sa palibot lakip na ang pag-cordon sang area. Isa man sa ginalantaw amo ang pag-limit sang kabugaton sa mga ginakarga sa salakyan nga nagalabay sa area, labi na nga amo man lamang ini ang nagaserbi nga access road sa area. They're planning to do follow-up survey para makita po talaga, para ma-ascertain po talaga kung ano po yung talaga yung part ng road section na sabihin po natin na critical na ng kailangan ng legal measures. Initially nga ma'am is sinkhole collapse. Kasi nga po is yung characteristic po ng susimbato doon na limestone po siya. Kaya nga po parang associated po talaga sa yung sa sinkhole development pag yung lugar po natin is underlain po siya ng limestone. Sa number 2, isa ang patay, 4 ang pilason sa mabungguan sa isa ka all-purpose vehicle, ang isa ka tricycle sa Barangay Kabug sa Bacolod City, kainasang kaagahon. Ginaligar nga nadulaan sa kontrol bangod sa ginakayo nga dalan ang driver sang Suzuki APV. Rason nga nabungguan sini ang nagasugata nga tricycle sa dalan Pasigasco, Purok Busay sa Barangay Kabug, Bacolod City, las 5 sang kaagahon kaina. Patay ang isa ka sa mga pasahero sang tricycle, naging kilala kay Araceli Musni. Samtang pilason ang driver ng tricycle kag ang 3 ka iban pa nga mga pasahero. Nagwa sa investigasyon sang Traffic Enforcement Unit nga padulong sa east sang dalan sa ang APV nga ginamaneho ni Erwin Tahunera. Ugaling ginaligar nga nadulaan sa kontrol si Tahunera bangod sang ginakaayo nga dalan kag nagsaylo sa piya ka lane kundiin ginbungguan sini ang nagasugata nga tricycle. Bangod sang impact, pareho nga wasak ang panguna nga bahin sang APV kag sang tricycle. Naabdan sang rescuers ang pila ka mga pilason nga nagtabog sa karsada. Samtang ang iban yara pa sa sulod sang tricycle. Gindapatan ang mga pilason sang first aid kag gindala sa ospital. Sa karon, parayon pa nga ginabulong ang 4 ka mga pilason samtang detained naman ang driver sang APV sa Police Station 9. Suno sa mga masami nga nagaagi sa mga lugar, masobra na 1 ka tuig nga ginguba ang nasambit nga dalan kag sumugod sadto madamo na nagaluntad nga mga insidente diri. Kay na gilayon ini nga gikaayo kay may napatay na.
Kaag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. Isa ka babae ang nasapuan nga patay kag nakahigot ang kamot sa reclamation area sa Bacolod City. Wala na siya sang pang-idalom nga panapton. Yaring report. Mamuhin lang kuntani sa sulod sang kakugnan sa likod sang Pope John Paul II Tower sa reclamation area sa Bacolod, ang isa ka tricycle driver sa makit-an niya. Ang una pinsar niya anay, manikin lang. Pero ginкакibot niya nga bangkay gali sang isa ka babayi. Sulod sa kay Police Station 1 Commander Police Captain Francis De Pasukat, gilayon nga nangayo sang tabang ang driver para mapabalo ang otoridad sa insidente. Naabtan sang PNP sa sulod sang kakugnan ang babae nga wala sang shorts o kundi largo, wala sang underwear, kaag naka-blue nga t-shirt, nakahigot ang iyang mga kamot. Sir, sino nakakita, sir? Ako din naman nakita gina ng mga may mamuson ko no tani mga tricycle driver. Ayun po sa station tapos kinakalayo sa station. Kaya naman nagkakanda ko sa buong station. Labi na nga identity sila sa ato na biktima. Ginabulubanta nga yara sa 20 anyos pasaka ang edad sang among nga babayi. May mga himata sang missing nga mag-utod nga mga minor de edad nga taga Barangay Banago nga nagpadulong sa lugar pero ginabisuan sang PNP nga magrekta na lang sa punerarya para didto malantaw ang bangkay. Dugay-dugay, may tawag gikan sa isa ka gwardya sa katupad nga building nga ginpalapot sa PNP. May isa kuno ka babae nga nagabalik-balik sa area pila ka adlaw na ang nagligad. May pumasok kasi sa amin. Ano sabi, sir? Anong sabi, sir? Napadpa dun sa inyo. Naghanap ng pagkain. Naka ano, sir, yung last na damit, sir, ano? Yun lang sinabi ng kasama. Blue? Naka-blue? Naka-blue din? Landing buhok. Landing buhok. Naka-blue yung t-shirt? Yun lang sinabi ng kasama ko. Okay. Gindala sa punerarya ang bangkay kag dito ginlantaw sa mga himata sang duha ka mga missing nga minor de edad. Suno sa Iloy, hindi ini bangkay sang iya nga anak. Dako ang panglawason sang babae nga nasapuan sa kakugnan. Hindi inyo. May edad niya? May ano dako na saya, dako na sa nga bayi. Mga edad. Wala ko idea. Sige. Pero tis pasalamat ka kay hindi amo. Pero ng imo yang mata wala gyapon makitaan. Wala kasi na. Nagapasalamat siya nga hindi isa sa mga kabataan niya ang nasapuan pero nagaproblema siya sa gihapon kay 3 na kaadlaw nga missing ang duha niya ka mga kabataan. Hulaton sa PNP ang autopsy sa bangkay sang biktima para may baluan kung ano ang iyang naging kamatay. Nagapabili ng bangkay sa Abbey Funeral Homes sa Bacolod City. Sinigid lang mga hapon nagpagawa sa statement ang PNP nga nakilalaan na ang bangkay kag isa siya ka-empleyado sang isa ka construction supply sa Bacolod City. Wala na maghatag sa dugang nga impormasyon ang PNP. Kaag sa good vibes, sunod-sunod ang mga kalamidad nga nagaigo sa Pilipinas kay kada may kalamidad, dilatas ang masami ginapanagtag sa mga pumuluyo. Isa ka negrenseng nga negosyante ang nagatanyag sa iyang technology sa mga LGU para imbis ka dilatas, laswa o kun lugaw nga himo sa utan ang sarang mapanagtag imbis ka dilatas pinaagi sa iya nga hydrator. Yaring report. Bagyo, baha, linog. Daw inina ang naging unod sa mga balita sa kada semana sa Pilipinas sa karon. Kaag kada may kalamidad, dilatas nga pagkaon ko noodles ang ginapanagtag sa mga nahalitan sang kalamidad. Ang founders ng RU Foundry and Machine Shop Incorporated nga si Ramon Oy Sr. nagapresentar sang iya teknolohiya sa mga local government unit para imbis nga dilatas, utan naman ang ipakaon sa mga pumuluyo para mas healthy. Pinaagi sa sini nga dehydrator. Ang ini nga mga preska nga mga balunggay, talong, okra, kag kalabasa, ang kuhaan sa moisture para hindi madunot. Matapos i-dehydrate, i-vacuum seal kag, may ready to cook na nga laswa. Ibutangan mo na lang sa mainit nga tubig, ready to eat na. Ang objective naman, hindi kayo kami maubra sila. Oo. Gusto naman itudlo sa community nga sila maubra. Para nga sila yung mabaligya, hindi kayo kami. We don't intend to sell ang ining technology naman, although ginahimo naman eh. Ang gusto nyo itudluan ng community sa sining technology, i-pass on sa ilang knowledge. Correct ko. Oo. Para nga may income sila, kung may matabo, imbes na mabakal ang banwasang sa dinas, ang grocery, kag ano, baklon sa farmer, nga may amo sini. Pag mo na ipangatag na sa pumuluyo. So, income din dito, target yapon ng farmer. Pwede man iniipod-poron, pareho sa sini nga black rice, munggo, malunggay, kag moscovado. Ibutang sa nagabukal nga tubig,
may lugaw ka na. Ang ipack mo nga mga powdered vegetables nga 95 grams, good for 2 to 3 persons. Kag may shelf life o kung sara maglawig sang 6 ka bulan, tubtub 1 ka tuig. Ang manami pagidiri, kay pwede makabakal sang utan nga daan sa mismo man nga mga pumuluyo sang 1 ka LGU nga mga mangunguma. I-preparar na nga daan ang ini nga mga ready-to-cook meals antes sang kalamidad. Pinaagi sini, nabuligan mo na ang mga mangunguma pinaagi sa pagbakal sang ila produkto. Natagaan pa sang palangabuhian ang mga nagapreparar sini nga mga pumuluyo. Kag healthy meals ang ginhanda sang 1 ka LGU sa tiunsang kalamidad. So pwede ka bili mo sa baklon mismo sa local farmers man. Paano may income sila? Pag sila mismo mubra man eh. Oo, mobra. Sabi cooperative nila mubra sila eh. Oo. Pwede nila maligya sa munisipyo. Oo. Sa munisipyo ka may kalamite, mo nang ipanghatag niya. So may income farmer. So kay ini sa mga simple lang nga design pero may objective siya nga maayo para sa farmer. Nami ang impact niya. Especially, Dugang paniuy, hindi gid man ma-retain ang tanan nga nutrients ang utan pero may mabilin pa pinaagi sa proseso sang dehydration. with the dehydration nga process, ang nutrients ma-retain. That's why i-dehydrate. Unlike kung iburad mo siya, dula tanan. Oo. Pero kung i-dehydrate mo, gina-draw out siya lang tubig, moisture lang. Kuhaan mo lang ang moisture. Kakabilin ang iya nga mga Nutrients bilin gyapon. So kung pabukalan mo kay butang mo sa tubig, ara gyapon ang nutrients niya. Although may mga dutay na sa nga losses, no? Oo. 100%. Handa sila makig-angot sa mga LGU para matudluan sang sini nga teknolohiya para hindi sa tanan nga tinion sa mga preservatives ginasalig ang ikaayong lawas sang mga pumuluyo. Shoutout anay sa aton nga live viewers subong hapon si John Randolph Rubin, si Maricon Gamboa Hayashi, good evening Sir Ruming, and Digicast watching from Japan, si RH Tata, good afternoon NIR, si Cesar Kagapi Hulito III, good PM Sir Ruming, good night na Cesar, si Mirna Garrido Clavel, good PM Digicast Negros watching from Payao, si Janen Sumos, amayang hapon Digicast Negros kag si imo Sir Ruming, si Roxanne Misahon Aledron, good evening Sir Ruming, watching from Davao City, Gerardo Marquez, mayang hapon Digicast Negros Island Region Sir Ruming, si Maria Fe Panaga Baredo, good PM Digicast Negros, good PM Sir Ruming, shout out sa mga anak ko ilabi na gid nga si Maricor Baredo Francisco nga ato sa Oman, halong gid pirmi and God bless sa tanan-tanan kuno. Hambal naman ni Romel Mahilom Galio, amo na nang hambalya, heart. Kagamuyan dong top 10 nga mga balita sa Negros Island Region subong adlaw tubtub sa buwas. Ako si Romeo Subaldo. Mayong hapon.